Desidido nga magpasaka sang kaso ang Iloy sa isa ka person with disability kon PWD nga ginaligar nga ginmolestya sang barangay Tanod sa San Pedro, Molo, Iloilo City. Ang biktima mo si alias Inday, 28 anyos, kag may problema sa paminsaron. Ang suspect naman mo si alias Tupel, 48 anyos, isa ka barangay Tanod sa mga lugar. Sa interview sang Bombo Radio, sa Iloy ni alias Inday, ginpahayag sini nga desidido sa nga ipapreso gidang suspect nga Tanod nga maginatudlo naghimulo sa iya anak. Sunod sa iya natulugan sa sangkion nga nadula ang iya anak kasi Inday kagin pangita maninig gilayon sa iya nga stepfather apang wala ini nakita. Pagkatapos sa isa ka oras ng pauli ini nga may mga lunang kag didto nagduda ang Iloy. Una nga nagpanginwala si Inday nga ginimuslan ini apang sa ulihin nag-ako ini sa Iloy. Sa rin gintudlo niya ang suspect among barangay Tanod. Base sa investigasyon, gindala ini sang suspect sa CR sang daan nga barangay hall sang San Pedro, Molo, kag didto natabo ang krimen. Sa subong ginahikot na sa Iloy ang mga papeles sagod nga maka-file sang kaso bato kay Elias Tupel nga mo ang suspect. Sa piyag bahin, ginpahayag naman ni punong barangay Carl Jan La Pascua sang barangay San Pedro nga wala sini ginatolerar ang kangay nga bulaton sa iya Tanod. Pahayag niya, gininhingyo naman sini ang pamilya sang biktima nga magpaidalom sa medikuliga alagod nga mayara sang basihan kung ano gid man ang natabog kag kung anong mangintikang sang pamilya. Yari pamatian ang pahayag ni punong barangay Carl Jan La Pascua. Ilang public official kita, which is skandaloso katama na sa kadamaan. Diyan mo sila, nagpatri man siya, sino siya kung ano yung madangtan mo, ito ba ang alam ko anong konsekwensya mo. Amo sila, ang aton doon, ginambalan sa pamediko-legal sila, basigin gamitan sa mga kung ano nga bagay dira, at least mabala natin kung ano gid ang final result nila. Kung ano gid man ang nadangtan sa batang ina, kiti para sa ako dapat hindi na dapat pagipa dugayan mo, kiti very serious case nila